sa number 1. Misis patay matapos nga gintiro sang iyang mister bangud sang pagpangimon. Ginaako man sang suspect sa PNP nga kagab-i pa siya nagalibot-libot upod ang bangkay sang iyang misis sa salakyan. Ginreport sa Dumaguete City PNP nga may auto nga ginbilin sa may taytay sang barangay Tabuk Tubig, Dumaguete City kay nasang kaagahon kag nakita nga may bangkay sa isa ka babayi nga yara sa front seat. Sang ginusisa nahibaluan nga isa ka nurse ang nasapwan nga patay. Sa report sa Negros Oriental Police Provincial Office, 36 anyos ang biktima nga isa ka nurse nga taga Luzon. Sunod sa PNP, nag-away pasado lasay sang kagab-i ang biktima kag ang iya 39 anyos nga bana nga isa man ka nurse sa lain man nga ospital. Naiguan sang bala ang liog sang biktima. Dugang pa sa pulis, third party ang ginawayan sang duha. May ginapangimunan ang suspect. Matapos matiruhan sang banang iya asawa, ginlibot-libot niya lang ang salakyan sa Dumaguete. Tubtub magkaagahon. Samtang yara lang sa sulod man sang salakyan ang bangkay sang iyang misis. Nadakpan ang bana sa balay sang iyang abyan kag yara na karon sa kustodiya sang PNP. Ginapangita pa ang pusil nga gingamit sang suspect. Hungod nga wala ginhingadlan sang PNP ang duha kay wala pa makahibalo ang ilang nga mga pamilya sa natabo kag isa ini ka sensitibo nga kaso. Kasuhan sang PNP ang bana sang murder.